Livelihood and Skills Training Program ginalauman makabulig sa employment rate sang syudad. Kag Iloilo City Government magapatigayon sang Ilonggo Baker Skill Enhancement Program. Kag workshop sa social media writing kag basic photography ginpatigayon subo nga adlaw. Magluwas sa ginapatigayon nga mga proyekto sa pagpauswag sang syudad. Isa sa mga tinutuyo sang lokal nga panguluhan sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas, amo ang pagbulig sa mga poorest of the poor kag mga out-of-school youth nga Ilonggo. Pinaagi sa Technical Institute of Iloilo City, kaupod ang Iloilo City Government kag Zonta Club of Iloilo City Incorporated. Magapatigayon sang Livelihood and Skills Training Program para sa mga kwalipikado nga kababaihan nagikan sa 12 nga mga kabaranggayan sa syudad sang Iloilo. Bukas ang programa sa mga pumuluyo nga naga-estar sa Barangay Bagumbayan, Tanza Bonifacio, Tanza Esperanza, Hipodromo, Kahirupan, Rizal Estanzuela, San Agustin, Tanza Baybay, Timawa Tanza 1, Timawa Tanza 2, Villa Anita, kag Wilson. Isa sa mga advokasya kag hugot nga ginaduso sang Zonta Club of Iloilo City ang pagpasanyog sang mga kababaihan. Rason nga suportado gid sini ang Livelihood and Skills Training Program. Elevating poverty, especially empowering women and protecting women and children is one of the advocacies, or mostly it's really what the Zonta is all about. So muna nag-partner ako kay Mati, and then she did a special program for us where instead of having it for 200 hours, we compress 4 days. So you're able to enroll 22 women. So that is, we teach them how to fish. We do not give them dole-outs so that they'll have a sustainable income. Sa pihak nga bahin, ang Iloilo City Government kaupod ang Iloilo Bakers Association kag Professional Electronics Institute Incorporated ang magapatigayon sang skill enhancement and competency-based training para sa mga Ilonggo bakers. Ang mga magapasakop ang mag-aagi sa Technical and Vocational Education and Training o CONTIVET sa Bread and Pastry NC2. Ang sa Bakers Association tani, nagpalapit sa aton ang Bakers Association President si Emil Diaz kay gusto man nila i-upskill ang ila existing nga mga personnel sa ila bakeries nga to train them and to eventually nga ma-train naton sila for NC2 sa baking. So partner tadi ang Professional Electronics Institute will provide a accredited nga instructor. TIIC will be the venue and muna kita ma-provide sa ila sang honorarium for the training. And then ang Bakers Association will provide all the needed nga consumables. 25 tubtub 30 nga trainees ang magapaidalom sa 141 nga oras ang paghanas. Halin alas 8 sa aga, tubtub alas 12 sa udto. Kagalauna, tubtub alas 5 sa hapon. Lunes, tubtub Biyernes nga adlaw. This is not only open para sa ila but for all who want to learn sang baking NC2. Kaya this would be a continuous training. Kag ang Uygungko Foundation will Uygungko Philippine Formos ma-provide sa aton sang mga flour needed para sa training for baking. Magabaton man sang training certificate sa Bread and Pastry Production NC2 ang trainees nga makatapos ang nasambit nga programa. Ang ini nga lihok sang lokal nga panguluhan, kaupod ang nagkalain-lain nga organisasyon kag ahensya sang gobyerno. Ang magaserbe nga tikang sa madamo pa nga oportunidad para sa mga Ilonggo, ilabi pa sa mga baker sa syudad sang Iloilo. Kapin 70 ka participants gikan sa nagkalain-lain nga departamento sang Iloilo City Hall ang nagtambong sa ginpatigayon nga workshop sa social media writing kag basic photography subo nga adlaw. Sa inisyatibo sang Human Resources and Management Office, mas magadugang pagid ang ihibalo sang mga empleyado sa Facebook posting, ilabi na sa pagkapyot sang isa ka social media page. Isa sa mga speaker amo si Romel Paborada, content creator kag social media writer. Kabahin sang iyagin tudlo kung ano ang mga importante nga detalye nga dapat makita sa isa ka Facebook page agod epektibo nga makaganyat sang tawo o kon audience. Appreciate the content of a particular page. Kinanglan mo siya makita. Dapat attractive sa anay, sa mata,
Because kung sa cover page pa lang or cover photo pa lang, lalawaan na, let's say pixelated or low quality ang gingamit na photo, sino pang mga interesado? That's why sa Pag-Italia, very, very important, no, is layout design. No? That's also very important in SOCMED. Dugang pa niya, importante nga updated ang isa ka page para sa pagmaintenar sini. Kinahanglan man sang insakto nga oras sa pag-post bangod sa algorithm sang media. 8 a.m. mo, ma-flight na siya sa newsfeed. Makita na sang tagan niya nag-follow sa imo. Pag-post mo 9 a.m., so may 1 hour na siya, no? Nag-flight, makita na sa newsfeed. Kung baga malabyan na nila. Pag-post mo 9 a.m., amo naman na siya ang i-prioritize sa Facebook algorithm. Ang pinaka-bago mga post, amo naman na siya ang malupad sa newsfeed. Meaning, ang alas 8 mo mga post, hindi na ito nila makita always kung may bago ka na post. No? That's why we discourage mga hourly posts, especially kung mga very, very important ang pinapost nyo. So namin tani, 1 in the morning lang, or 2 in the morning, and then afternoon naman, and then gabi. Ang mga dapat ideally, 3 ganit, no, sa mga brands. Bangod sa padayon nga pagbag-o sang teknolohiya kag media, importante nga maitudlo kung ano ang nagakadapat nga obrahon, agud mapalabot sa publiko ang mga impormasyon sa syudad. So far, ang mga participants naton are active employees man kag sang ila different departments nga gin-represent sang ila heads of offices para ang tanan nila nga mga activities ma-update kag share sa tanan niya sa city government, hindi lang sa city government pero sa aton city, whatever programs nga gina implement sang kada respective offices dapat mabalaan man sang public kung ano ang accomplishments, kung ano ang programs nga more favorable man para sa ila office ug sa city government. Ginpasalamatan man sang HRMO si Mayor Jerry Treñas bangod sa padayon sini nga suporta sa mga programa para sa ikaayo sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.